Ginkumpirma sang Bureau of Immigration nga nagbisita sa Pilipinas ang Nobyembre ang mag-amay nga responsable sa natabo nga mass shooting sa Australia. Suno kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, nag-abot sa pungsod sang Nobyembre 1, sanday Sajid Akram, 50 anyos, kag iya anak kasi Naveed Akram, 24 anyos, sakay sa flight halin sa Sydney. Ginsiling ni Sandoval nga si Sajid Akram, isa ka international nga residente sa Australia, samtang ang iya anak isa ka Australia national. Ginreport man nga ang ulihi nila nga destinasyon sa Pilipinas among Davao City. Naghalin ang mag-amay sa Nobyembre 28, sakay sa connecting flight halin sa Davao padulong sa Manila antes nagbalik sa Sydney. Nagwa ang ini nga impormasyon samtang gina-imbestigaran sa mga otoridad sa iban nga mga pungsod kung nga nagbisita sa Pilipinas ang duwa ka individual antes natabo ang mass shooting. Matandaan nga natabo ang insidente sang Disyembre 14 kung sa din ginpanglutang sang armado nga kalalakihan ang isa ka Jewish holiday celebration sa Bondi Beach nga nagresulta sa kamatayon sa 15 ka tawo. Apang nagsaka sa 16 na patay matapos ginbawian man sa kabuhi ang isa sa mga suspek. Ginpahayag man sa Armed Forces of the Philippines nga madamo nagwa nga huring-huring halin sa ibang nga media nga posible may kang tanan mga suspek sa mga terorista nga grupo apang wala pa ini napamatunan. Naunaman nga ginsiling sang Philippine National Police nga gina-verify sini mga report nga nag-agi sa Pilipinas sa mga suspek antes natabo ang pag-atake. Suno kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, nakigangot ng PNP sa Bureau of Immigration para sa padayon nga investigasyon.